Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Enrollment turnout manubo pero klase magasugod na sa Lunes. Sa Hinigaran, SK Kagawad kag tatlo ka iban pa, patay sa babungguan sa pick-up ang isa ka tricycle. Sa Dumaguete City, Mayor Felipe Remolyo ginbawi ng iyahingyo nga matagaan sa authority to sign para sa reclamation project. Sa Pulupandan, LGU mangita sang duga nga isolation facility bangod sang nagasaka nga kaso sa COVID-19. Kag sa tripping ni Ruming, nakabati na kamubalas ang Enchanted Lake sa Hinigaran kag Binalbagan. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sinilamang nga hapon nag-abot na sa probinsya si Heidelin Diaz, ang pinakauna nga Olympic gold medalist sang pungsod. Lubos ang pagpasalamat ni Olympic weightlifting gold medalist Heidelin Diaz sa mainit nga pag-abi-abi sa iya pag-abot sa provincial capital sang sini nga hapon. Iya man ginkalipay ang pagkabig sa probinsya sa iya bilang adopted daughter, pinaagi man sa natukod nga resolusyon sang sangguniang panlalawigan. Si Diaz ang hauna nga atleta nga kag babayi nga nakakuha sang gold sa Tokyo Olympics. Siya naghatag man sang tag 1 milyon ka pesos nga donasyon sa mga probinsya para ibakal sang weightlifting equipment, agud man mas mapasanyog pa ang weightlifting program sa pungsod. Dito po din ako nagsimula. Noong 2004, pumunta po kami dito ng National Open. Naglaro kami dyan sa may Kapitolyo. Then, in 2005, dito din ako naglaro ng SEA Games. 2005, SEA Games Bacolod. So, dito po ako nag-start din. So, thankful po ako na na-adapt ako. Na-adapt ako dito sa Negros. So, marami po akong memories dito sa Negros. Gusto ko lang sabihin na ito po, totoo po ito. Totoo po itong gold medal, itong realidad na kaya natin manalo sa Olympics at kaya pa natin mga Pilipino mag-presenta. Sa number 9, karon nga nagahilapit na ang eleksyon pamunuan sang Philippine Army sa Negros nagapanawagan sa mga kandidato nga hindi maghatag sa ginademanda sa rebelde nga grupo. Sunod kay 3rd Brigade Commanding Officer Brigadier General Inocencio Pasaporte, lunyag niya nga i-remind ang mga kandidato ilabi na sa pagsugod sa kampanya nga kung makabaton sila sa extortion letter gikan sa rebeldeng grupo nga sa masami ginapadala kabaylo sang pagtugot sa mga kandidato sa pagkampanya sa pila ka mga lugar, hindi sila dapat maghatag. Sunod kay Pasaporte, ang paghatag mahimo mangin basehan sa pagpasaka sang kaso, ilabi na karon nga nadeklara na ang rebelde nga grupo nga terorista. Dugang pa ni Pasaporte, naghuyang na ang puwersa sang rebelde gani ang mga ginabuhat sini ang mga pagpamahog na lamang. Natanan ang magsapol ang militar sa Commission on Elections sa 4th quarter sini nga tuig para talakayin ang peace and order situation sa mga kabaranggayan. Hindi man warning, reminder to dissuade na hindi maghatag. Dahil wala naman, dapat hindi sila maghatag dahil ang capability nila wala na. Ilan lang ang panghadlok na lang nila. Sa number 8, Mayor sang Dumaguete City nag-withdraw sa iyahinyo nga authority to sign para sa Smart City Reclamation Project sang syudad. Alkalde sang Dumaguete gin-withdraw ang iyahinyo nga authority to sign para sa kontrobersyal nga Smart City Reclamation Project. Nagpadala na sang iya nga sulat sa sangguniang panlungsod si Dumaguete City Mayor Felipe Remolyo para i-withdraw ang iadamlag pa nga request para sa authority nga maglagda sang Memorandum of Agreement sa tunga sang syudad kag sang EM Cuerpo, ang contractor para sa Smart City Project nga ginabalabagan sang nagkalain-lain nga grupo pati na sang
pila ka mga residente. Antes ang pag-withdraw, duha ka beses naman nga gin-approve sang konseho sang syudad ang pag-grant sang request sang alkalde matapos man ini pamalabagan sang pila ka konsehal. Magluwas sa pag-withdraw sang request, luyag man sang alkalde nga i-defer ang pag-serve sang notice of award sa EM Cuerpo bilang winning bidder. Tubtub ma-review ini sang Philippine Reclamation Authority o kon PRA kag mapasar ang bidding process sang PPP Selection Committee. Ini sa tunga man sang mga pagkwestiyon sang ila ikasarang sa paghimo sang proyekto. Para naman sa grupo nga No to 174 Dumaguete Islands nga isa sa mga nagapamalabag sang proyekto, wala nila ini ginakalipay. Bangod padayon sa gihapon ang application sang syudad sa PRA para sa pagpadayon sang proyekto. Ang proyekto ang ginakabig sang nagkalain-laing nga grupo pati na sang simbahan nga magahatag sang dako nga halit sa kadagatan kag marine life pati na sa palangabuyan sa mga mananagat sa syudad. Sa number 7, sa Silay City, pagbunggo sa isa ka salakyan sa poste sang kuryente, nagtugas ang 3 ka oras ka brownout. Wasa ka nga tubang sa isa ka Isuzu Sportivo matapos ini kagabi magbunggo sa poste sa kuryente sa kilid sang highway sa syudad sang Silay. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate, nadulaan sang kontrol ang driver sa salakyan kabangdanan nga ini ang nagbunggo sa poste sa kilid sang dalan. Nagupi ang poste sunod sa kay Petate kag ini ay nagtuga man sang brownout nga naglawig sang kapin 3 ka oras sunod sa iya. Wala naman nila maabtan ang driver sunod sa kay Petate bangod ginsugat na ini sang iya nga upod. Posible may mga pilasban ang nga naagom ang driver bangod sang pagbunggo. Sa number 6, local government units sang Pulupandan ang magadugang sang isolation facility kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases kag deaths. May 90 ang COVID-19 active cases sa Banwa sang Pulupandan. Kabangdanan nga naglabot na sa 83 ang kadamuon sa mga naka-quarantine sa isolation facility sang Banwa. Bangod malapit naman mapuno ang mga isolation facility, ginadihon na sang LGU ang pagdugang sang isolation facility. Inikadungan sang pagpasanyog pa sang vaccination program, tugas sang pagsaka man sang COVID-19 related deaths sa Banwa. Sunod kay Dr. Joshua Vargas, ang Municipal Health Officer, nangin isa man ka pagpanghangkat sa ginapatuman nga intensive testing kag contact tracing ang pagpasiguro nga matuod ang ginahatag nga impormasyon sang pumuluyo bangod diri man nagabase ang ila pag-respond sa kadamuon sang COVID-19 cases. Hindi man malipod sunod sa iya nga madamo ang nagapili gihapon sang brand sang bakuna kag ang nagapalapta sang disinformation batok sa benepisyo nga mahatag sang COVID-19 vaccines. Sa number 5, pagsaka sa bilisang kalamay ginakalipay sa mga sugar producers. Pero sila nagapangayo man sa bulig sa parawig ng pagsaka sa bili naman sa abono karon nga nagsugod na ang milling season. Nagahaboy karon sa 1,600 pesos ang mill gate price ang kada bag sang kalamay. Bagay nga para kay Enrique Rojas, presidente sang National Federation of Sugarcane Planters o NFSP, isa ka good sign para sa sugar industry sa pagbukas ban sang galing karon nga Setyembre. Dugang padiri nga ang pag-inabot sang 4,000 ka mga sugar laborers halin sa isla sang Panay nga magabulig agud mapahagan-hagan ang kakulang sang trabaho sa mga kampo sang tubo sa probinsya.
Ang Sugar Association ang maghingyo man sa buligikan sa mga ahensya sa gobyerno agud kung tani mabuhinan ng pagsaka sa presyo sang abono nga may pagdugang nga 15 tubtob 20% nga saka sa presyo sang kada sako. That is the opening is 1.6. That is a very good sign. I hope it will not go down. It just maybe balance off. But that is a very good sign that we have a starting price of 1.6. We are working now regarding the price of fertilizer because it went up. So we have to stop that because that will affect us also. So we are working on that now, on the price of fertilizer to bring it down. How much is the increase, sir? Big, maybe 15-20%. Sa number 4, 1,200 ka mga manunudlo kag staff ang nabakunahan sa on-site school vaccination program sang syudad. Katapos ang school community, mga manunudlo, staff kag estudyante anangin prioridad sang on-site school vaccination program sang syudad sang Bacolod sa St. John's Institute kag Carlos Hilado Memorial State College sa Alihis. Kabahin man sa mga nagpabakuna ang mga senior citizens. Ini ang tikang sa nga city government upod sa Emergency Operations Center agud mapadasig pa ang vaccination program kag mapangapina ng pumuluyo batok sa mas makalalaton nga COVID-19 Delta variant. Si EOC Executive Director M. ang liwat nga nagpanawagan sa pumuluyo nga magpabakuna na ilabi na karon nga nagaamat-amat saka ang kaso ng COVID-19 resulta sa pagsaka man sang COVID-19 related deaths. Sa records ng EOC, nagalabot na sa 21 ang napatay tugas ng COVID-19 sa bulan sang Setyembre. Ginahinyo man ni Mayor Evelio Linardia ang kooperasyon sang publiko kag ginhinyo ang bulig sang kapulisan para sa strikto nga pagpatuman sang minimum health standards protocol kabahin diri ang pagsuksok sang face mask, face shield kag pagsunod sa social distancing. Palihog usar di ka magyapon sang face mask, doble ganin ako no. Face shield agid kung pwede kag mag social distancing ka mo. Kag andam ka mo kay may delta variant na sa aton. Sa number 3, sa Banwa sa Giligaran, 4 ang patay sa mabungguan sa pick-up ang isa ka tricycle na lakip ng isa ka SK Kagawad. PNP magapasaka sang kaso batok sa driver sa pick-up. Gilayon nga napatay ang driver sa tricycle nga si Simeon Noblezada pati nang iya 3 ka mga pasahero matapos mabungguan ang ilang ginasakyan nga tricycle kahapon sa pick-up sa highway sakop sa Barangay Miranda sa Banwa sang Hinigaran. Ang mga napatay nga pasahero amo sanday Meldy Capilio, Dena Espinosa, kag 19 anyos nga si Ken Toledo, isa ka SK Kagawad. Sunod sa kay Major Jake Barila, hepe sang Hinigaran PNP. Paliko na kuntani ang tricycle sang ini ang ginbuguan sa nag-overtake nga pick-up. Naglabog sa kalog ang tricycle pati na ang mga sakay sini. Nahulog man ang pick-up kag nag-agom sang minor injuries ang driver kag ang iya nga pasahero. Natala na i-release subong nga adlaw ang driver sang pick-up pero sunod sa pulis sa ang kasuhan man sa mga pamilya sang biktima. Kaso ng reckless imprudence resulting in multiple homicide and damage to property ang ipasaka ang mga kaso batok sa driver. In behalf of the city government of Silay together with all Silaynots, I would like to take this opportunity to congratulate the Digicast Negros as you celebrate your first year anniversary. We rejoice with you on this momentous occasion. In just a span of 1 year, you have drawn more than 80,000 followers on your social media platform and reached over 4 million views on your Facebook page. Padayon sa pagserbisyo, padayon ang pang-asenso. Asenso Silay, asenso sang Panimalay. Thank you and God bless.
anniversary Digicast Negros. Congratulations and more power! Sa number 2, katapos ang Bacolod City Public Schools Teachers Federation ang may pila ka panawagan karon nga manugbukas ang klase sa Lunes. Una nila nga ginahinyo ang patud nga plano sa pagpatigayon sang limited and voluntary in-classroom learning. Sunod sa grupo, ang Pilipinas kag Venezuela na lamang ang nabilin nga pungsod nga wala nagapatuman sang face-to-face classes. Sunod kay Richard Helangre, ang presidente sang grupo, kung tutukan sarang ini nga mapatuman sa mga eskwelahan nga yara na hamtang sa mga isla. Ang ginaduso nila, ang mga dapat may matunan ang mga estudyante. Bangod sa sitwasyon subong, ang masami, ang ginikanan o kung iban ang nagasabat para sa mga kabataan sa ilang mga pagtulunan. Pagpanghangkat man ang kakulang sang resources, hindi lamang sa mga estudyante sunod sa grupo, kundi pati man sa mga manunudlo. Ehemplo diri ang kakulang sa mga tablets, bisan pa mga cellphone. Wala labot diri panawagan man sa grupo ang pagpangapin sa ikaayong lawas sa mga manunudlo, rason nga nagapanawagan sila sang santo nga mga benepisyo. Suno kay Gladys Amilaine Sales, ang Bacolod City Schools Division Superintendent, matuod nga may kasubong nga mga pagpanghangkat, pero ginatinghuan man sang gobyerno nga masabat ang mga ini. Pero hindi man manegaro suno sa iya ang sitwasyon sang pungsod kung sa diin ang resources nagadepende sa buwis nga matipon kag sa foreign loans. We cannot afford to say nga we will wait until COVID ang pinakita kamo ang face-to-face. May mga manginalaman mo nagapal ang COVID, hindi man maghalin sa aton. Instead ng endemic na siya, mas sulit na siya. So we find ways how we can live with COVID. So, may concern kung sa teachers, paano na muna sila mapaalam in a way nga mahatag na unang kanan. So, maybe, ang isa nila is through online teaching. Kaya ba daw, kayo makatungko, dahil isa o dua ka adlaw in a week, i-discuss na mo, then may module sila nga ginatanggal. Kag sa numero 1 sa mga balita, subo. Nakahanda na ang tanan sa pagbukas ng klase. ADM pasalig sa Department of Education Negros Occidental Division o galing manubu ang enrollment turnout. May 353,000 ka mga estudyante gikan sa kindergarten tubtub sa senior high school ang Negros Occidental Division sa school year 2020 tubtub 2021. Ugaling sunod sa kay Ian Arnold Arnaez, ang PIO sang DepEd Negros Occidental Division, 60% pa lamang ang nakapa-enroll. Paathag niya, tuga ini sang kinagawian nga sa last day sang enrollment o kung sa first week na sa pagsugod sang klase, kag amo ang pagpa-enroll. Matuod nga ginapatuman ang pag-carry over sa mga estudyante nga naga-eskwela sa masunod naman nga school year. Pero sunod sa kay Arnaez, dapat nga mag-comply anay ang mga ginikanan sang Learners Enrollment Survey forms nga makuha sa mga eskwelahan o kung sa mga barangay sa mga eskwelahan nga malagyo na. Agud to makumpirma ang enrollment sa mga estudyante sa bag-ong school year. Ginapahanda naman ang mga manunudlo sa posible face-to-face pero sa karon wala ini ginatugutan. Ang presidente ang may final decision tuhoy diri. Nagapabili naman ang paggamit sang printed module nga nagapanguna sa preference sa mga ginikanan kag estudyante sa mode of learning. Samtang sa Bacolod City, 75% naman ang nakapa-enroll sa mga kabataan. For one, ang kultura sa mga parents, maskin sa face-to-face pa, nga they usually wait for the last day or even beyond the last day, after the last day pa sa enrollment, saka hindi sila magpa-enroll. Ang ikaduha sa so may assumption sila na once na-enroll sila bata, automatically enrolled na. However, kailangan nila i-confirm ang enrollment ng bata. Kag sa tripping ni Ruming, nakahibalo ko mo bala kami mga ginatawag nga Enchanted Lake sa Hinigaran kag Ginalbagan. Ang sa Hinigaran ginatawag ini nga Enchanted Linaw Lake. Wala ga kahubsan sa tubig ang linaw bisan pa hindi man ini konektado sa body of water. Wala pa man sa may nakatungkad sang kadalumon sini. Ginasiling sang una nga may kugtong diri o kung isa ka dako nga isda nga sarang makakaon sang karabaw.
Sa Sitio Tambo naman sa Barangay Amuntay sa Binalbagan, may ginatawag nga Enchanted Lake sa Tambo. Wala man ini nagakonect sa body of water pero wala man nagahubas ang tubig diri kag wala pa man sa may nakatungkad sa pinakamadalom nga parte sini. Mayara man sa istorya ang mga katigulangan kung paano nagtukaw ang ini nga mga lake. Inang ato ni Baloon sa buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Barbang ini nga mga lugar sa Hinigaran, linaw, popular siya sa mga taga-Hinigaran. Pero kung tayo nga hindi taga-Hinigaran, wala takabalo party dira. Ang sabi ng bagay niya, first time ko niya nga nakalabot dito, may nakamuno lang nga may enchanted man nga lake dito. Ping ang duna gid sa Pinoy no nga ina mga mama sila wala no nga nang may stories behind. May legend. Oh, may legend. Nakakadto ka na sa enchanted mga pan. Wala pa. Nakita ko lang sa tripping. Enchanted Kingdom ko rin nakadaan mo na. Sige, buwas ato na Barbie Balonin yung mga stories behind kung paano nagtawa ang mga lake sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kaagaw ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!